Patigayuno na subong nga Domingo, Hunyo 28, ang White Ribbon Movement March nga pangunahan sa apat kadalagko nga mga religious groups sa balog nga pungsod para sa padayon nga panawagan batok sa korupsyon. Ang White Ribbon Movement gintukod nga isa ka non-partisan coalition kung sa diin magapartisipar man ang mga civil society groups agud nga magpanawagan kontra sa korupsyon. Amo man sa political dynasties kag ginaduso man ang mga reforma nga magapasangkad sang kredibilidad sa eleksyon sa pungsod. Sino kay Bishop Ephraim Tendero, ang Global Ambassador sa World Evangelical Alliance, mangin importante nga lihok para sa publiko ang nasambit nga nationwide faith-based rally. Agud nga buksan ang paminsaron sang publiko para sa mas maayo nga buwas damlag sang pungsod. Ini man ang magaserbe nga pahanumdom nga kinahanglan nga halungan ang dignidad kag interes ang tawo agud malikawan ang sala sang pila ka mga opisyal kaangay sang korupsyon. Ginalauman nga linibo ka mga individual ang magatambong sa sining nga aktibidad subong adlaw. Itong rally na ito is meant to remind once again the government that the Filipinos, tayong lahat, deserve a better future. And we believe, that the better future can only be achieved through better politics. Politics that serves the people's interests, protects human dignity, and is guided by justice rather than greed. At sinabi nga kanina, this rally will be called by the name the White Ribbon Movement March.